Police Regional Office 6 may ginamonitor nga mga negosyante nga naangot sa iligal nga droga. Negosyo ginagamit lang panaming agud hindi mabisto ang ila iligal nga aktibidad. Samtang magluwas sa mga politiko, padayon man nga ginamonitor ang mga PNP members nga posible imbulbado sa iligal nga operasyon sang droga. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen? Sada Kate Adrian, may pila ka mga businessmen sa Western Visayas ang ginabantayan kasunod sang pag-angot nila sa iligal nga droga. Matapos nga ginpahayag sa mga otoridad nga may 13 ka mga politiko ang ginaalgar nga nalakip sa narco list, ginkumpirma ni Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong nga may namonitor sila nga may mga negosyante nga naangot sa illegal nga droga sa Western Visayas. Sa diin ng ila legal nga negosyo ang ginagamit agud matabunan ng ila illegal nga helikoton, partikular na ang koneksyon sa illegal drug trading. We have these legal businesses, no? But then on the background gali, no, may ara sila gid siyang involvement man sa illegal drugs. So amo na nga gina-monitor naton closely, no, kay ini sila pwede nila matago kumbaga nilang businesses in lieu of their legal business. Dugang panimalong ang ini nga mga report ang validated kag padayon man nga gina-validate na sumiti na ang ilang mga pangalan sa Campo Crame suno kay Malong. Samtang magluwas sa mga politiko kag mga kandidato, ginabantayan man ang mga pulis nga konektado sa illegal drugs. Mayara nga aktibo kag ang iban ang wala na sa serbisyo. Although mabay kita nga wala na kita may makita nga mga illegal activities nila, no, or hindi na sila active sa ilang illegal activities, still they are being monitored kay ara na ilang nga ngalan nga daan. Ang Counterintelligence Task Force ang nagapanguna nga nagamonitor sa aktibidad sang kapulisan. Sad suno sa PNP, pananglit nga yara na ang pangalan sang isa ka negosyante o kun pulis, mabudlay na ini nga madula sa listahan. Sad? Zen, ano posible ato bangon sining mga businessman o negosyante nga naga-sideline gali o kung ang ila negosyo droga? Yasada ginatipo na sang kapulisan ang mga ebidensya batok sa mga negosyante kaga may posibilidad nga igapaidalom ang mga ini sa police operation kasubong na lang sa search warrant, bypass operation kag entrapment operation. Said IPPO ginavalidate ang hindi magnubo sa napulo ka mga narco-politician sa probinsya sang Iloilo nga nalakip sa listahan nga ila ginakaptan. Nakatutok Daryl Marie Sarmiento. May hawid na sang listahan ng Iloilo Police Provincial Office na tuhoy sa mga politiko nga makabig protektor sang droga o narco-politicians sa probinsya. Suno sa IPPO, apisar hindi pa kumpirmado kag padayon pa nga ginavalidate ang listahan kalabanan diri sa ilang una na nga nalakip sa listahan nga ginpagwa man sadto sang presidente. Gaya nga nang nasabi natin, kailangan natin ng validation. May process kasi yan. And may process yung ginagawang pag-validate dyan. Sa subong hindi pa mapatod sang IPPO ang pinal nga numero sa mga narco-politicians sa listahan apang ginabulubanta sa napulo ang nalakip diri. I cannot divulge this yet as long as na dumating yung confirmation ng other intelligence units na binigyan natin ng information nato. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.